Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. Isibo na ang orasan sa inyong mga relo. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:53. Sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga na mo sini nga matag palamati? Karon nga adlaw Webes, petsa 14, disperas ang Mother's Day because tomorrow is Sweldo P-Day. Webes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kanandang liwat na manaton nga mangin kabuynog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga makorespondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry. Aton sining kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato sini matagadurungan oras sa kagabiyo ng ato sini nga Patrol 2. Crosswind Patrol, kay na panagalambiyo sa pilakabahin sa probinsya. Dakbanwa sa Bacolod. Liwat naman aton nga bantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Zel Minardo nga mag-responder back to back sa aton nga piloto Aksyon Ninyo Bogina. Update sa mga balita nasyonal kag international. News Center sa Aksyon Radio Bacolod sa anano man nga mga just in report, breaking news, flash report. Buylog gihapon nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Opda magita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangpago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas, ang batang suay.
Sa kinahanglan na inyo sinalagad ang korman sa silinga palatuntunan. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Update niyo ako sa labilin isa ka oras. 4 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa gihapon na dakbanwa sa Bacolod maka-olo eksperyensya sa maulanon nga panahon sa pilakabay sa aton nga probinsya inatungod sang hangin habagata kag ang padayon nga pag hatag man puwersa sang isa ka low pressure area. Amo na kung kaysa nga kada hapon hindi tagid malikawan ang pagtupa sang ulan. That's why every time kamo magwa sa inyo balay, dala kamo kalo payong kag kaputi. Para likaw sa basa. Ang iban tak-an naman ang kung kaysa magwa sa balay nila kay karaing katugnaw kung nagaulan-ulan. Munang isang ibanti, luya ka patali magwa kang maglagaw-lagaw, pero tika na mo ng chimpo nga, hindi mapaktan ba? Daraban ka gid sa pas mo. Sa aton siling nga mga ka-aksyon, sa aton nga mga listeners, sa aton siling nga mga viewers, sa aton siling nga Facebook Live, via streaming, nagaanta na chimpo karon ang inyo siling nga greetings. Ako lang gid ayo kag pangabay sa inyo every time sa ton program, like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. So na intriga lang kuno sa balita kahapon to sa traffic enforcer kag driver bala sa POJ nga naglalisay sa dalan hasta nagkadto sa punto nga nagsinggitan ay kundi nag-create pa sang duga nga traffic. Muna kung kaysa kung daw hindi ka bala ka kontrolar sang timper sang imo sining balatyagon. Iniya friendly advice sa duwa ka mga magtimbang. Sa traffic enforcer, likawan tagid ang maglalis sa mga driver. Hindi na kita magbuhi pa sang mga masakit nga tinaga. Dapat mangin professional kita. Kung ano man ang violation sang driver, butang lang sa imo siling nga TOP Hindi na maghala pa ka buhi sang mga tinaga nga makasakit man sa parehas mo. Takos kag dumdumon mo, ikaw ang naga-implementar sang layi. Ano man ang nabayular sang tag sa katawo, ibutang lang sa TOP. Hindi na halakalalis, argumento. Iti professional kaya, traffic enforcer kaya, kabalo ka sang ginahimo mo. Ang mag-iskandalo ka magsabat-sabat sa driver, hindi naman niya dala sa imo obra. Paintindihan lang ang driver, amuning violation mo, amuni ang sala mo, tapos ng istorya. Hindi ka na magbuhi pa sa kung ano, pang mga tinagada, para malikawan ta ang ginatawag nga iskandalo. Tiyara pa mo daan sa dalan, kadamo sa nagatabok da, nagalabay, ng mga salakyan. Hindi ka na yan maghatag pa argumento mo sa driver. On the other hand, sa aton nga mga driver, abi disiplinaha man ang kagulingon nyo. Hindi ba kayo tanan na, kabalo kita may mga driver, yung mga mayo, pwera lang niya sa to hindi mayo.
Kamo nga nagada sila sa lakyan, hindi ba kamo halaka pasaway? Kung sa tuod lang, may mga traffic enforcer kita ya, na kung siya naghahatag man konsiderasyon bla, depende man sa explicar mo kung daw burog kagagaw, do nagapugal ka man ka daw pagwaon mo pa nga sala sa traffic enforcer, sila naman ang istorya. Kung buot, pwede mo tumayo sa traffic enforcer. Sir, pasensyahan ko, hindi ko rin ipagsulito na. Muna bla nga mga style bla. Hindi ka daw ikaw pa yung mamuersada nga sala mo. Ang traffic enforcer, hindi man na magdakop si mo. Kung way kasala. Di ba? Muna gani nga sa mga driver ta, disiplinahon ta kulingon ta. Magparespeto ta. Sundon ta na bala ang rules, ang regulation sa trapiko. Tapos ang istorya, hindi kay maghalaka pa daya ka iskandalo man ka daw. Matya ko doon sa lapis ng traffic enforcer nga gindakop ka. So, lesson learned ini sa ito nga mga driver nga ibutang sa intsakto bala ang pagdala nyo sa lakyan. Kung hindi dapat dulugan, hindi kada magdulog. Kung hindi lugar nga pilik-upan sa pasahero, hindi kada mag-pick up. Kung magparking ka nga may pasahero ka manaog, butang sa lugar, hindi kayo magdulog kas tunga dalan. Sila manabing ang traffic enforcer, hindi mga king sina. Mag-ariya kasang pasahero mo, double parking ka pa. Pag hindi dapat pasakaan sa pasahero, ginapasaka mo pa. Muna ba lang ang mga sahi sang hindi dapat himuon sa isa ka driver. Sa mga enforcer taya, nag-obra na sa obra nila. Wala sila yung personal. Kaya trabaho na nila yung mong muna gani siling ko bala, may mga traffic enforcer gani yung naghahatag konsiderasyon mo. Why dayo yung nag-issue sang TOP? May ibang enforcer nga naghambal sa driver. Nagkating usa may driver man nga tuso, nagbintahuso. Padalaan niya na sa Sulusinggit kaga puro pamersa. Kung nang tawon ta sa laiyagid, ano na bla? Para hindi ka mo matikita sa traffic enforcer, butang sa lugar ang inyong salakyan para nga way sabi masaway sa inyo da. Nada kung sa driver yung way ga respeto sa traffic enforcer. Kamo nga mga traffic enforcer, kung mag-approach ka mo sa driver in a nice way. Nabrang ka sila sir, ngayong hapon, pwede ta mahulam lisensya mo, may violation ka ho, double park ka, ka-pick up ka sang pasayro nga hindi dapat pick upan, kapasaka ka pasayro nga hindi dapat sakaan ng lugar, muna blang mga style. Hindi ka daw si katunto ka man na uluhambal sa driver. Muna bla, kinanglan kung ikaw ya law enforcer, dapat ang temper sa imo sining dugo, kontrolahon mo gid. Ang silabo sa malatsagon mo bla. Bisan may sala ng driver, hindi na pagkakigi, hindi na pagsinggiti. Tikiti lang para may damo gamo. Diba? Nakasimple. Hindi ka magbinastos ka muna sa dalan nga ti kadamo sang tao nga tabok ta kadamo sa lakyan nga nagalalabay. Ano na bla? Kamo na ayo ko sa inyo kamo nga mga driver magparespeto kamo. Disiplinaha ang kagalingon nyo. Same man sa aton nga mga traffic enforcer. Control gid ang temper. Kaya kadaya pagdaog kun kontra mo ang Bertoldo kag Sarabayon nga driver way kag mahimo usa kalikati ko sa mangutos ka man mo o amo na siling ko i-kontrolar mo gid ang kagalingon mo kung ikaw enforcer kargahin sa tanan niya nga violation tapos tag istorya ayos nakasimple
Action Radio Philippines Standard Time alas 10:06 na. Dahil 6 ang oras na ba? Si Nong Mulo Batango nagapaurok-urok na ho, driver ni Cap Bibing. Uy si paring Amik Garciniego sa UK. Pare may gabi na si mo, salamat gid. Hidla mo tagay pare Amik Garciniego ba? Sana ko di pre mabakasyon man. Pero hidlaw na ta si mo, doon lipat ko tsura mo. Amik Garciniego nagatamyaw isa sa mga kasimaryo niya dira sa Banuasang Candoni. Nagkakantunin si pare Amik Garciniego tara sa mong obra sa UK yo. Galantaw sa to sila nga Facebook Live. Hey guys, lako da pare sa kay misis mo kag sa pamilya mo da. Sa iman si Amik Garciniego nagatamyaw man sa mga kasimaryo da sa Banuasang Candoni. Siguro basi mga December maka bulo bakasyon man si paring Amik Garciniego. Ay kay nung mulo batang bala, nung mulo may ibilin ko sa balay. Pwede mo lang ito makuha, makabulig-bulig na sa mga listener sa Kuano, sa Banuasang Don Salvador, sa barangay Kumaliskis. Yawat man kanugo niya makadugang panisang puwersa kalawas ang tao. No? Nung mulo batang, basi kung may time ka, kapiton mo lang buwas sa aga. Sa ugto kon sa hapon man sa balay, habalo mo lang may ginbilin si kagawad eh. Nan, matik na dayon Ayos, ayos. Again, salamat kay paring Amik Garciniego. I-recap ko lang karon ang resulta sang kuana sang tatlo ka draw sa STL ha. Ang resulta man nga ginahulat sa tanan sa nagkataya sa loto 649 kag 642 ang resulta karon lawagon tana. Kasi daog kamo ha. Ayos, ayos. Sige, antes sa mga report na gikan sa ato sa mga correspondent, unahon tayo report sa ato sa mga Patrol 2, ato sa mga Crosswind Patrol. Tulo kamustahon ta naman na paglibot-libot, balik ka pamalagad ni Axonzel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari si Axonzel sa report, Sel, may gabi. Action Eric, good evening, good evening. Mga grabing bulok sa kulang ginayan sa niyan, no? Sa may pahanok ko yayon. Tesubong. Dariya sa Bacolod, wala din kami lang siyempre sa nagaliyo. Pero dito yun ako kasi namin sa may Police Station 8 na pet. Grabe kasama ang bulok sang ulan. Nabakuan ni mga ano. Anong oras? Ha? Anong oras? Siniragin niya gabi, yung mga pasado, alas 9, mga 9, naguro, 9, 10, 9, 20, dira-dira. Ay, tuod. Oo, grabe ko lang. Pag nabot namin si Downtown, wala ka man basta yung galan, ano ne? Bangian gali ang tsimpo, no? Oo. Siyempre nila yung sundihan. Kasi mga sinurit, pariyo man lang, kadamo sa ulan, ang namin kadamo. Saan nagapila din sa mga ayala para magparehistro. Ano ba, may mga tent, may folding bed, may mga bed sheet, galatag. Dahil namin sila yung matulog sa mga gabi. Sarami. Ano na sila? Araw, natawa ko lang ako nila. Kung may tent, hindi na naghandaan, hindi na sa mga gabi. Pero hindi ka naka-educated. Hindi ko nag-interview kay nagkayo ang gwardya kinanglan sa clearance sa management. No, para mag-video kaya o mag-interview sa mga nag-apila. Reactionary ko na yung mga tent sila nagdala. Pero sila natulog. Pero mapasaway na kami nagamaya. May interview kaya kay mamo. Yung gabi, ma'am. Action Radio. Gabi, ma'am. Inyo ni Tentang. Inyo ni Tentang. Nagdalagi sa maya. Pinanagwita. Ya, sa reactionary. Hindi ba ko yung ya? May tent siya, oh. Reactionary. May tent siya kadala, oh. May tent sila dala. Kaya ganun sila matulog. Para buwas aga pa. Kaya man, ginatagtagan sila number. For example, dahil hindi siguro sa kong naletinintos. Kaya kung mag-study sila kalibo, yung dapat action, Eric, matughapon, kung order kayo matulog. Kaya para pagka-aga buwas, o kung karoon magkatali number, may bilin ka pa. Lagyan sila daan sa nila. Ay, gali.
Direct nila sa randang kanila. Huya-huya sila, oh. Yung Ferrari, yun. Actually, ako ko may isa ko dito katang Ferrari siya, no? Hindi ko mo, hindi mo yaw-yar siya, no? Oo, pero wala yung face. May yung dating. May yung dating, man. Na-iya. May managawa ka sa record. Kailangan ka mo di katilong may karin. Lang ba? Ang no? Tagatingin di ka mo. Tagali. First time niya na yung mag-buto. Yung. Ilan na niya yung mga edad? 17. 17. Ano po alam? Fortunato. Ma'am Fortunato. Kay Ma'am Fortunato. May nakapanyapan ako mo. Yes. Baw. Ito yung kumikulang karantay ko man yung pasilong. Sa balay ko. Nga baw. Hindi ako. Mga nabisasan. Oo. Mag-charge nyo, pila ka mo rin yung mataga number. Mga 50 kumuha ko. Ano niya sila yung 400. Oo. 40 ka 450 ka? Sure ka nga 450 ka ka? Oo. Pila ka na. Kunere ko, tingnan mo na nagsamang taon, mo ginino nga malabutan ko kay Nigad. At isang national ba na eleksyon, Oo. ang ilas ko nga numbering at generic do at sa 500 yung limit, no? Okay. No? So, bata-banta nila sa pulis na kabilog, ini siya Sir Fortunato, mga 400 ang sa saging panigyan sila nila. Sus. So, ang mga nagsisinok, asa akong sa bata-banta, generic, ang nasidra na yung sinyuntos, ang nagapila din sa buong ang pila nila dito sa may halin sa may kilid ng generic sa Ayala hindi mismo sa may entrance sa kilid ng generic going na dito sa may South Road North Road sa Capitol na paubos diri na sa may barangay 6 no kana sa may Halandon nga dala na generic para dire nga pila asa na din sa may entrance dito sa Ayala Mall sa mga gabi generic. Okay, may mga dala na mga generic ko ano nga bang ito mga pagkaon at sa kaya daw ka-campaign na din sila yun, no? So, mayon na kung wala man nagulang, kaliman, hindi magtulog ang ulang, kaya para SCD ang ilang mapisada, no? Kaya sistema, kaya Di kung magulan da sen may pasilungan naman da sila. Pore sa may ano nila, generic, sa may market ng Ayala. Ati okay man ang security guard da, wa mi sa ginakigan da. Wala kaya so far ang generic, kaya mo pa nakaroon, no? Ang mga hibaluon ka kay wala pa man di sila kamo ng unang adlaw nga diri ang generic, no? Sinya local election o na local registration man. Amo ini ang unang adlaw nga diri ginapatigayon ang rehistro sa may Ayala Mall. Yo kay itong last time na sa tinalipdan to ato sa may SM mo, subong diri sila sa may Ayala. Okay. Nakabay pa nga hindi lang mag-ulan, no? So damo man sila pasilungan na generic ang diri sa may lapit man sa Capitol. Ang kalanaan kung magutumon sila, no? Make sure lang may mga bandin sila nga kwarta. Kaya inimig sa balawig-lawig pa. Kaya medya ko ganyan generic sa isa kagabi. Nagapila sa, no kagabi, di generic sila sa mga gabi. Tapos mga alas 5, medya sa hapon. Puwerte, grabe, no? Oo, kaya sa kagaluon, sinis. No, damo pa matanon, 17 pa lang kung pwede sa before sila sa eleksyon, sa pwede, kaya doon sila makapa, rehistro action error. Aha. So, why pa ka panirad ang Robinson? Sorry, Why pa ka panirad ang Robinson? Why pa? wala to, no, so far. Next week, no, pagkatapos sila sa Robinson naman ni Dayon, sila parehistro, no, ang place by registration. Diyan ka, di ka report sir, Ayala kung SM. Ayala. Last time ako generic niya sa SM to mo. So baka rin na sa Ayala. Okay. So first generic, so kami, to rin, no? May incident sa may suhod sa Bacolod, kay Jansen po doon siya nagsanag ng mga bituon natin kalangitan. Kalayaan lang, nang hindi mag-ulan, adriya, kay para okay ang kaintangan. So natin rin nga mga pamatanion nga nagapilila kay kalabanan nila generic pamatanion ang nagapila diri sa mo. Tempo na nagalabay-labay mo ka police area da. Yes, actually, patrola niyo din sa police station ko, wala ang bigay nagmalindre. No, ang para sa Keron, ini ang sistema. Dire kay kasi mo man may mga force multiplier, makay ang guard sa Ayala. Ari man dire nag-control sa mga nagaparehistro actually. Sige.
Actionary Observation Report na gikan sa Patrol Inisi Action Bill Leonardo Una sa balita na section sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinagsan Sel Menardo reporting live dara sa Ayala Mall. Kaya damo-damo nang nagapila na daw para buwas na nga registration naman. Pag bukas ang Ayala, kurti damo-damo gidyan no. Temprano pa ibang dara nagatulog kita mo ibang to may dara nga tento. Kaya pila na da para nga makahingagaw sa pagbukas gid kag makaparehistro sila ba o puwerte makasakripisyo sa mga tao kabataan no. Ang laban nga nagaparehistro kabataan gid. Kung kaisa daw isa na sa mga requirements man mo ginapangayo sang eskwelahan kung mag back to school ka. At yara mo ng station number 2 nagapatigayon man sa tawag nga Police Visibility Patrol. Ay, puwerte ho. Balikan na karon sa Action Cell. Sa natipo niya sining nga ma-action balita. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:17 na. This time, ay check tara ang mga asod na nga mga report gikan na sa to sa mga correspondent. Una ang report ni Action Nelson Pateño gikan sa First District. Standby sa report ni Action Roger Gotiva kag ni Action BJ Apasible, no? Sa tipo niya sining nga ma-action balita. Ginatamyaw ni pare Amic Garciniego ang ila dira mayor sa Banwasang Candonia, si Mayor Engineer Tuloy Ruiz. O Mayor Engineer Tuloy Ruiz ginatamyaw kagid ni parita Amic Garciniego sang UK. Maila kuno dira nga pagpaurok-urok kag sa mga taga Candoni. Alin na kay paring Amic Garciniego. Si Sermon Lopez, ara na. Gapaurok-urok na si Sermon Lopez. Oh. Nagapamati man kaga congratulations sa Pacol team. 86-42 ang score. Wow, puwerte ah. Sa Pacol team Valladolid, congratulations. Tatay Teddy, ara ka pamati sa ton si Richard Traiso, ara man si Mikay, kag si Toto Ayan J. Alin na kay Inday Rona Rihida Trava ang pagpanamyaw. Si Kagawa Diyos Coro Silva, kag sa mga Silva family sa Barangay Zone 5 more siya nagapaurok-urok na. Alin kay Migot JP Ahina. Ara man siya kapaurok-urok sa Action Night Patrol program, hindi man kompleto ang gabiya kung hindi siya makapaurok-urok pamati. Ayos! Report unagikan sa First District, Toboso, San Carlos, Gagabanwa, San Calatrava. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Ari sa Action Nelson Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon na rin may gabi kag sa aton sining nga mga ka-aksyon, mayugid nga gabi sa inyo tanan da matamat na sila nga gadagsa magparehistro sa Kumiliko. Oo. Kay nagalapit na ang inadlaw nga matapos sa 23 do matapos na. O ti nga matamat na sila damo kay kundiin to ang katapusan nga may inadlaw blado dito sila agad dinaguso. Correct. Oo, kay kontemprano pa hindi pa. Oo. Kay gaulat sila dito sila sa mga damo bla tao para daw damo sila makita. Na amo na ng tirada. Sa inyo kwan makamuda, may mga registration makamuda nga ginapatigayon? At diriya sa Calatrava, barangay sila. Okay. Barangay visitation, dito nag-sit and schedule para sa registration. And then pagka Sabado, balik sila sa opisina nila, kag dito mag-accommodate Action Eric. So far, mayo man ang turnout. Kahit
ang iban lang wala nakabuto nagligad kag ang ti laban na gid ang bag-o lang nga nag-edad sang 15 anyos kag 18 anyos amo gito ang primaring nagaparehistro kay ti bag-o na sila nga manuparehistro pero ang 18 hindi naman kayo kay kunara ka na sa nakaparehistro ka na nagligad sa iske at ting edad mo pag-abot 18 automatic naman nga regular ka na mo Correct. pero kung manu 15 ka pa lang ti amo na dira kag tapos ang nagabalik bla sa lugar nagaparehistro nagapa-reactivate liwat kay hindi sila kabuto atong nagligad bla kay wala sila kabuto kag ti madamo-damo man nga wala nakabuto nagligad mo Correct. may mga OFW nga nagapauli na ti nagpa-reactivate diri muna subong ang bisihan ti medyo hindi nagidman damo-damo ang nagaparehistro actually kay ti dito pa nang daan sa barangay, ginaakomodar naman sila Action Eric mo. So ang balita naton padayon sa gihapon ang pagmonitor sang Calatrava Epidemiology Surveillance Center ining miangot sa 7 ka mga kaso sang dengue diri sa Maya Banwa sang Calatrava nga kun sa diin sa pagpamuno ni Chris Lorezo ang head nurse sang Calatrava Health Center ang nagkadto inisla sa mga barangay kung sa diin may mga lugar nga kinanglan ang fogging kag bisitasyon, clean up ining mga barangay sang Lalong, Suba, San Isidro, Bantayanon, Patunan ang ila sining ginakadtuan para himuan sang visitation kay ining mga lugar ang apektado sang dengue diri sa may Banwa sang Calatrava. So far medyo nubo-nubo na gid man, 7 na gid man lamang ang active subong ginamonitor sang aton sining Epidemiology Surveillance Center diri sa may Banwa sang Calatrava angot sa dengue cases. Sa iban nga bahin Action Eric ginapaydalom ang City Engineering Department sang San Carlos City ang mga regular employee ang ginpaydalom sa random drug test kag kapin sa 93 ka mga regular nga mga employee ang ginpaydaluman sang random drug test ang isa ka pribadong ospital diri sa may syudad sang San Carlos kagayan supervised man ini sang San Carlos City Anti-Drug Abuse Council. Ini pagsunod sa isa ka memorandum circular sang Civil Service Commission number 13 2010 guidelines nga mangin drug-free ang workplace sa isa ka bureaucracy sa idaluman sang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang ang tuyo sini Action Eric agod nga mabalaan sang syudad kung sino ang yara sa impluensya sang droga. Damlag pa Action Eric nga ginpaydaloman ang City Risk Reduction Management Office ang San Carlos sa isa ka random drug test sang tinalikdan nga mga inadlaw. So para sugod wala gid man sa mga dalagko nga mga balita ang nagatuhaw sa karon nga mga inura sa aton sini area of responsibility diri sa may naunang distrito sang Negros Occidental. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat gid aksyon na Nelson Pateño reporting live sa First District. Sa iratipon nga mga police report, happy birthday kay Bibing Ramos, no? Kay Bibing Ramos, happy birthday. Alin na kay classmate Rona Rihida Traba ang Panamyaw. Kag happy listening man dira kay Maninoy Maing, kag kay Maninay Chari Salvacion.
nagapaurok-urok siya sa Action Night Patrol. Kay Mr. Mrs. June Bernasol and family, nagamonitor gid sa ato naman si Mr. Mrs. Sammy Roger Awing and family dira sa Hermelinda Homes sa Barangay Mansilingan. Gapaurok-urok man sila. Ay, puwerte. Kay manang Jocelyn Song Comedya dira sa Barangay Jess kag sa Bilog ya pamilya, happy listening lang. Kay Jocelyn, kay Nong Emil kag manang Nilida Lopez. Kapaurok-urok ito. Dara sa Barangay San 48 Tarisay, ara si Dondi Blanca. Si Yapwell, ara man, nagabi dira kay Yapwell. Kay Jeneline Apelyedo, kay Nonoy Paglumutan dira may gabigid, kay paring Ken Olonsagay sang Tokyo, Japan. Christy Hanggayo di Blas, mailan dira nga pagpaurok-urok pamati. Sa ilang report gika sa 2nd District, report na Action Roger Gotib, area sang Sagay, Escalante, Cavite City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari Sara number 1 sa Action Roger Gotib sa report. Jen, may gabibis kami. Gabi kag may gabi sa ato mga aksyon, sa ato aksyon Eric, mga balita, marikan diri sa may area sa segundo distrito, sa aton diri nga area of responsibility. So good news mong kay man wala magtupa ang ulan karon nga hapon. Daw gana lang sa kaina pero wala gid sakto Eric makatupa, so makapaway-huway ang pagbasa sang duta. Sa pila naton ka mga balita aksyon Eric ang ini may katanan sa isa ka bypass operation nga ginpatigayon sa mga katapos sa kapulisan sa siyudad sang Sagay sa diin ang isa ka persona ang tigay ni maaresto mga alas 4:40 takna sinigidamang nga hapon sa bahin sang Puroktahanan Barangay Poblasyon 2 sa siyudad sang Sagay. Gindakop ini si Bienvenido Kananga Jr. Masayon alias Dimpol, isa ka street level individual, 22 anyos ng edad, kag residente man sining Purok Taganan sa Barangay Poblasyon 2 sining syudad. So sa report ang Station Drug Enforcement Team nga sa diin ginapamunuan ni Police Chief Master Sergeant Benji Prietos sa idalom sa supervisyon ni Police Major Roberto Indiape. Ang OIC Chief of Police sa Sagay City PNP nagpatigayon sining bypass operation na natigayon nga ma-recover sa mga katapos ng Station Drug Enforcement Unit sa Sagay City PNP ang isa ka heat-shield transparent plastic sachet sa ginapatian nga shabu nga mo ang bypass item natigayon pagid nga ma-recover man ang isa ka 500 piso bill nga kwarta nga gingamit ini as mark money sa pagbakal sang gipatigay ng body search upod na mga katapos sang media kag sang DOJ kag barangay official na tigayin man nga ma-recover ang 7 pagid ka heat-shield transparent plastic sachet sa iya siniposisyon kag control nga gipatihan nga druga nga na-recover man siya more or less sa report 25 okon 0.25 grams nga may standard drug price ini o kon dangerous drug price value amounting to 1,700 pesos. Now kay nagipatigayon gilayon ang siningi gabi pagdala sa mga nakuha ng mga item para ipailam sa forensic examination sang PNP agod nga mapasaka dayon ang kaso buwas nga adlaw ang suspect ginatagan man sang informasyon may katulad sa sini nga kinamatarong bilang akusado kagay paidalom siya sa physical examination sa doktor kagkaron ini siya karon niya ang detinado sa bahin sang Sagay City PNP Custodial Facility. Sa dugang pa nato Action Eric nga balita sa gyapon diri sa siyudad sa Sagay sa ginpatigayon man nga
pagpadakop siyang kapulisan sining inibalang mga other wanted person arrested ini subong man nga adlaw suno sa report may mga alas 12:36 ang takna sang sining hapon akon kay na segundo Hulyo 14 karon nga adlaw sa may Purok Bakwitan Barangay Mulocabok Island sa siyudad sa Sagay. Now ang gindakop gikilala ini sa kay Adan Atabilo Iswaton alias Adan kag 58 anyos sigedad wala sang asawa residente man sa Purok Bakwitan Barangay Mulocabok Sagay City. Pero sa report ini siya ginaristo sa makatapos ang kapulisan sa idalom sa gihapon sa supervision ni Police Lieutenant Colonel ang nagpamuno sa sining sang Negros Occidental Provincial Mobile Force Company si Police Lieutenant Colonel J. Malong kag of course ang Sagay City PNP sa pagpamuno man ni Police Major Robert Ijape. Ang kaso nga ginatubang niya si Action Eric, arestado siya sa kaso nga pagbayolar sa Republic Act 10654. Ang ginisyo ini sang executive judge nga si Honorable Judge Rinal Pintivilla sang RTC Brad 73 sang Sagay City PNP nga Sagay City Regional Trial Court nga nakapit sa Marso 11 tuig 2021. Search pa nato rin kung ano ni siya ang Republic Act 10654 daw mabulubugat nga kaso ni kay man sunod pa sa information Nobel recommended ang ini nga kaso. Hindi siya karon ni si Adan Atabelo ang detinado naman sa bahin sang Sagay City PNP matapos nga ini siya ang gin-aristo. Report gikan sa may siyudad sang Sagay, norte nga sa probinsya sang Negros Occidental. Para sa Action Night Patrol, ini sa Action Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Salamat kita Action Roger Gutib. Report gikan sa segundo distrito. May banos man nga report ang aton sining 5th district. Pero happy sining dira kay Migoko Inting Bibuso. Dira sa Celine Homes. Wow, nagapaurok-urok si Migoko Inting Bibuso. Dira sa Celine Homes. Kag happy sining kay Madam Star Mayo kag kay Doc Matt Mayo dara sa Minnesota, USA. Ga paurok-urok in siya pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gid kay Star Mayo kag kay Doc Matt Mayo dira sa Minnesota, USA. Kay Jeannie Osiser sang Hong Kong, ara mangani si Jeannie Osiser sang Hong Kong nga paurok-urok man. Ay puwerte daw mahuya man taba. Halos ka report naman sa 5th District. Ari man si Action BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action BJ, line number 3 sa report. Jay, may gabi, please come in. Maulanon nga gabi, aksyon na Eric Kimanti diri sa aton, no, sa may bahin sang sur nga bahin sang probinsya, no, naka-experience kita sa maulanon nga panahon, partikular no sa nga gabi, di nagtupa ang talithi and we're hoping no nga
maghulaw because kagina nagmaayo man ang tiyempo no, subong nga gabi do nag-ulan no diri sa may aton diri nga lugar. Aksyon na Eric kagaina ginakuhaan naton sang update ang binalbagan na PNP angot ni balasag report naton kahapon nga ang ining mag-utod nga Reyes no, aksyon na Eric nga subject sa ginpatigayon nga bypass operation sang mga katapo sang binalbagan PNP sa dong tinalikdan nga July 9. So suno sa information nga aton siniya nabaton, ginpasakaan na sila sang kaso angot iya sa paglapas sa Republic Act 9165 Section 5 ining Section 5 selling ining pagbaligya kag Section 11 o kun ining possession or ang paghupot sang illegal nga droga because nagtuhaan sila aksyon na Eric. Naging pasaka ang ining kaso nila sa dong July 11, 2022. Kaya manti action Eric no sa kun madumduman naton kapilananin naton gina-report no ang panawagan ni Police Captain Elen Diribusquilio ang hepe sang nasambit nga istasyon nga ti regardless kung sino man iya ang magpungko nga presidente no padayon iya ang ila sining kampanya batok sa illegal nga droga. So this must be a lesson man no especially sa involved no sa kalakaran sang illegal nga droga. Kimanti ginasred sulit na naton nating kampanya sa aton sa kapulisan no tubtub inaiya sa katubtuban. So muna no ano kuha ta iya nga update nga tigin pasakaan na sang kaso sa paglapas sa RA 9165 ining mga suspect nga gin-arestar pinaagi sa isa ka bypass operation sa may barangay Bagroy sa Banwa sang Binalbagan. Anyway, aksyon na Eric ginasundan taman ang pila ka mga development sa ining angot di balano sa pagpanawagan sa aton sa mga tricycle drivers sa Banwa iya sang Binalbagan. Kaya mantigin report naton kaina, kaya manti na istorya naton ang presidente sang transport group sang Binalbagan nga di nagapanawagan sila iya no sa konseho sang Banwa nga magpasaka sila sang plete or pamasahe sa ilas iyang mga pasahero no. So kagaina suno kay Sir Insinares ang presidente sa transport group mayara sa patigayunon nga pagsinapol ang lokal nga pangluhan no kun bala aprobahan ining ilas sining hingyo nga pataasan ining plete no sa may Banwa sang Binalbagan kay manti mo ning ilas sining proponer because suno kay Sir Insinares no bangod sa asod-asod nga pagsaka sang sining petrolyo no pagsaka sang presyo sang gatong amo maning isa sa mga rason nila kun nga ang nagahingyo sila iya sa sangguniang bayan no nga magpasaka sang pamasahe kimanti suno sa iya dugay naman sila no nga wala na nakapasaka sang pamasahe. So ang ginaayo lang nila is bisan 2 lang ka pesos aksyon na Eric nga saka sa pamasahe. So ang development ining update bantayan naton buwas kun bala mangin favorable sa ila ang patigayunon nga pagsinapol kun bala aprobahan sang konseho ang ila sining nga ayo nga pasakaan sang 2 ka pesos ang pamasahe sa may bahin iya sang Binalbagan. So far amo ning mga natipo naton nga mga balita para iya sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Ini si Action VJ Apasible, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Salamat kid Aksyon BJ Apasible. Reporting live gikan sa 5th District. Ari nang ginahulasan tanano, i-recap ko ang resulta sa STL ha. After sina ang loto result nga 649 kag 642. Ang first draw kina sa STL 19-28, 19-28. Second draw sa STL 34-3, 34-3. Kag ang third draw sa STL 29-10, 29-10. Ari ang resulta sang loto, nahon ko ang resulta sang loto 642, jackpot prize, wala sa may nakakuha, 6.8 million pesos. Resulta 13, 8, 42, 3, 2, 15. Again, 13, 8, 42, 3, 2,
15. Resulta naman sa Lotto 649 jackpot prize, wala sa may nakakuha, 38 million pesos. Resulta 649, 11, 34, 10, 31, 42, 5. Liwaton ko 11, 34, 10, 31, 42, 5. Happy rin sinindira kay Martin Aliling, sa kay Cathy Veer, sa kay Hinisi Magalona, may gabi dira kay Hinisi Magalona, kay Cecil Bikbik, kamonitor dira sila sa may Orchids, Binobuhan, Bago City. Bani Cafe sa Tangob, si Milili Oligo, nagapaurok-urok kid. Kami ako lang dira si Toto JM Melendez sa Magsunghay. Hasta sa kanong mag-iga pamati siling ni Manang Jocelyn Song Komedya, no? Karen Milaflor dira sa Barangay Tangob, may lang dira nga pagpaurok-urok. Si Selbik Bik Ismilia, taga Barangay Binubuhan, Maaw, Bago City. Yes. Dara sa kay Erlinda Perez, sa may Carmela Lacbanes, o Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Alin kay Vergara Hieronimo. May gabi dira kay Arthur Jeff Villasor, Star Kagdok Batmayo, Noel Amar, Alma Oligon, Christine Manalo, Angelica Lapi, pamilya ko dira sa Barangay Pandanong DSB, from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Jeneline Banduha, kapa-check attendance man siya. Tami ako dira si Edeline Claridad, nagapamati dira sa may Tabunan, Bago City. Alin kay Janice Agarin Solilapsi. Kay Tab Eros, tamiyaw lang si Ayan Clarito na nagakumod-kumod. Kamauya man taba. Sila ni Cecil Bik, good evening, Action Eric, patamiyaw sa akong mga utod da sa bukid sang Binubuhan sa pamilya Ismilia, Maglantay, Tokilio, kag Nuenay o Nuevan. Ngayong gabi lang da sa papamati sa inyo, alin kay Cecil Arangote Ismilia. Sige. Natamya man ni paring Amik Garciniego ang mga aktibo kung tanod dara sa barangay Panokoy. Singin ni kaparing Amik Garciniego sa inyo kaya keep up the good work. Ay, puwerti. Salamat gid paring Amik. Kapilian kong Disyembre ngayon ng puli mo kaya may paskwag ko pagpuli mo. Sa mga taga Barangay Bata, may gabi dara kay Noynoy Adonesa, kay Nanay Evangeline sa Puro Quezano Alihis, kinatamya ko yung permi ni Evelyn na sinao, no? Kay Sally Auki Di Sosa, dira sa Sam Village, may gabi lang. Sa Iloilo, ara si Gabi Hipelgawa. Sa mga taga Hacienda Logway, si Belma Chris Pangos kag Lourdes. May gabi gid kay Mario Olvido Aquisa. Ayos gid. Sa La Carlota City ara si Juliet Cabristante. Kapaurok-urok gid siya. Action Night Patrol Program. Sa kay Juby Munares da may gabi gid kay Jeff Chavez sang Green Energy Solution. Inday Blasada may gabi sa North America ara si James Spring Graces. Good evening, monitor lang kami di sa Yellow Bell, Barangay Binubuhan. Alin kay Cecil Bik. Ati, okay. Salamat kita sa inyo sininga pag-monitor, no? Kami ako lang class 72 sang G. Lopez Saina Elementary School, halin kay Inting Bibuso. Kapaurok-urok kita sa Action Night Patrol Program.
Iti salamat gid sa suporta ni paring Amig Garciniego. Way gid sa kalipat sa Migo ya, no? Paring Amig Garciniego, salamat kadaan. J. Maghamantok, ara pa si J. Maghamantok ko. Paurok-urok din si J. Maghamantok sa Aksyon Night Patrol Program. Ay, puwerte. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Balita Espesyal! Ato na balita espesyal, ini nga subongo, ini mga pamahi, kung mapagpati bala sa panahon sa tigululan, ha? Timing kay tigululan subong. So, reaction boy, of course, ang mga pamahiin, action boy, kung mga pagpati, iba niya gapati, ganyan, iba niya wala man. Malilili. Okay? So, una action boy, Aryo, isa ko no ka mabaskog nga bagyo ang natalana nga abot kon ang baho kuno sang baybay do kalangsa. Tingnan mo sa ilok na kung wala sabi. Charot lang. So, baka kunway kabi ko na tikad to kay dos baybay kag simuton mo ikong langsa gid man ang baybay. So, ini bilang panda man guro sa mga tagahigad baybay nga magpreparar sila. So sagad din gila mga tagahigad baybays ni. Oo, bala ang gali nila kung may bagyo. Mga patimaan nila mo. Oo. Para blaki ka notice ka. Nga kung daw hana nga mag-ulan, kung sila mag-ulan tudo. Ang mga kasapatan sa inyo balay daw ginuwa. Mga tangam. Ay, lang. Kaya pabalo na sila. Maulus lang. Na may maabot nga ulan. Magiting. Kaya ginawa, sa ginapabalo kanila. May paabot nga bagyo. Namamanag kang may bagyo ko. Bago ko nakabati yan. Naman action. Baka magluwas na action boy. Doon naga-shape ko no kanal ang dalampasigan. Ano tsura sa kanal? Ang doon gin-search action boy. Doon duga mo na bala ko no ang bala. So hindi siya bala pa flow, ya bala nga. Hindi siya pa kumbaga di ba kung pabaybay duga pa amo na sa imong tubig. Aray ako no gamo na sa kilid ko no. So bantayan mo na action boy. So do medyo do ka linong saya pero gamo na sa kanal. Duga ka. Kita gini nila sa radyo gamo na. So madjong mo na. Ano na yung mo yaman? Kalain. Lihat tabla. Go practice madjong para malasa mo na yung pizzas. Gagawa ko nung raga-raga kung mag-ulan. Siling Action Eric Magbanwa. Tamo na dito mga sapat-sapat na daw ginuha na sila basta daw mag-ulan. Oo. Nanatasiyahan ko na tuon mo. Daw ginuha sila blaw. Lain na maginuha mga manog mga. Ay kala, hindi. Ngilo ginakatama mo. Yaks, may pamagawa ang okay na kung magawa ang ipis, hindi lang magawa ang kay ka dumdum ko na sa mga lugar bilang sa do mga bahaan or kay daw nakita ko na daw drag ka base na daguro ang kuanay ang ining pelikula bilang nga Ice Age. Kita mo pelikula nga Ice Age nga mga kasapatan kay ginuwa sila once na may calamity nga. May calamity to gabi na kuan sila mo no ginuwa. Ba siguro action boy. Siling ni Mami Ems ang upo din nila ko no. Siling ko no kung maghuni ko nung pakaabot silang mauntat ang ulan. Magkukak. Oo, kung magdinamo sila. Kokak. Wala ka ngayon. Ayan, paka ko. Pwede ka mag-sideline action wall bilang paka. Hambal man ni Action Eric, mga sapat kung sa bukin magwa kung maglupok ang bulkan. Isa pa gina. Ay, mabala na nila mga. Okay, so sa ulan lang tani Action Eric. Okay lang. Sorry. Galing ko Action Eric. So next Action Boy, kung may kung may celebration bala sa inyo nga balay, yan. Kag hindi ka gusto nga mag-ulan, magbutang ka kuno sang 12 ka, isa ka dosena sang itlog sa inyo nga atok. Ay na? Ano na? Firty, no? So, kung may dako nga celebration sa inyo balay, Action Boy, butang ka na sa isa. Or kung may mga gusto, kung naimo labi nga, may dako, hindi man may dako celebration sa inyo balay lang, kundi kung may mga party, o may mga activities. Activities. Kami mga outdoor activities. Mabutang ka isa ka
Isa ka dosena. Tre. nga- Ay, isa ka dosena lang? Isa ka dosena, kaya sobra 30. 30 na yan. Do 30. 30. 30 lang? 30. Ah, okay. Basta hindi ko ka-trigger. Ano kay, hindi ako na hindi kakabalo, kay magbaki itlog. Itag isa, duha lang. Nakalain. Makalain sa ka-3 lang, wala mo na ka 30 na. Ay, sorry. Budgeted eh. Duwa lang kay itlog, ito bakal. So, muna, in fairness ha, subong mo lang ko ni Kabati Action Boy, nga butang, ti masaka, kapatid sa babaw, yung sa inyong atop, yung butangan mo, kaya sang, Ako sa kami sa una, doon duman ko sang may mga activity kami, hatag kami itlog, isa ka tray. Naghatag Dra kami sa may itlog ano sa yun? Carmelites. Carmelite. Pila na ka beses na nga proven na siya nga proven na Once siya. mag-ano mo. Oo nga, mayara ka nga nag-ulan. O di nakahatag na kami ito sa aga. May experience ako na mo, nag-ulan. Nakahatag sa muna sang itlog sa Carmelites. Nag-ulan, tapos ang manuglapit na nga mo activity, naguntat. Tapos activity, nag-ulan. Ay, okay. Experience ako na ya. Ate, way ko man mo ginakakuan nga magpati, pero ako na experience Pero siya. mo na experience siya. Proven mo na iya. Proven ko na iya. Okay. So, ingin mo yala na iya sa atop kaya mabutang. Sa atop. Kaya So, pwede ka naman silingon, sa Carmelite. bawion mo lang ang gapon. Ha? Pero mas tipid niyo ka 12. Libre sa katulad. Ariya 12. Lagi ako boy. Kaya hindi pwede 11 ha. Kaya basta yung nga side sa inyo balay mo ulan lo. So, dapat 12. Get. Yan katulad. Yung silang litong itlog to kay tanok mo yung isa. Gini nga kinagutom na sa likaw sa event. So, next action boy, bulong ko no sa... Dinay ka, mamangkot ko dahil butang sa... Kung may ka mo atop, di mo ibutang na. Kung may atop. Himuan mo atop. Himuan mo gijatop. Bisan magkinano. Butangan mo gisa atop. Nag-big celebration ka pa sa inyo, balay nga wala mo lang atop. Ano naman, trapal eh. Hindi yung klase sa dabla ka-big celebration sa inyo po, ay kay atop. Ano na mo, yaman, hindi mo. Outdoor na nakaroon. Pero ang ibang yung butangin nagyapon yung mga parang na mainitan. Mga tent or ano da. Okay? So, next action boy, bulong ko no sa ano kayong bungang araw sa ligay noon gani? Bungang balhas. Bungang balhas mo na. Bungo. Oo. Bungang singot man sa ano mo. Naglibog ko ali ulo ko mo nga ti bungang araw. Oo. Sa ato ni bungang balhas. Oo. Nga araw balhas do kalayo. Tika ito na mahimo. Sakto na bungang balhas basi plagpat na nangapon no. Hindi mo kaya mo niya na bungang singot sa Bisaya. Singot? Singot kay balhas, singot. Balhas. So muna, bulong na kuno action boy sa bungang araw lang gamiton ta para. Sa bungang araw, ang una nga pag tulo bala sang ulan sa bulan sang Mayo. Ang first ulan sang bulan sang Mayo, bulong na kuno sa imudra nga di ba habok-habok, nga katol no. Bulong nagligo na. Perte no. Bantayan mo dapat ang first ulan sa Mayo. Sa una, may ara na nga perte, bala kalawig sa tigilinet. Pag ulan sa Mayo, ulan sa Mayo, lain sa una, kaya ang kwan sa una, ang air ta sa una, very clean pa yan mo. Subong niya, kung mag-ulan, nga first ulan, after so long at time nga wala ga ulan, why na siya gina-advise nga magpligo? Kada kakonasan ng polluted ang tubig. Kung araw lawig-lawig na. Sa una pagpati na namon sa una yan, amo na sa kuno ng kuan ng daw bendita bla, holy water. Kung ang first nga ulan sang Mayo. Amo na yan, amon nga pagkabalusong na. Ay mo ya bungang balhas. Bungang balhas. Hindi na ako niya, ila na diyo. Ila na diyo. Okay? Mo nang tsakto ang bali Veronica, ang first ulan sang May, ginasalod na kay ginahimo holy water. Amo na sa amon nga. At iba siya mo pag magluwas pag ginahimo siya holy water, pwede man siya action boy nga bulong sa imo dang bungang balhas. Okay? Pwede nga daw kuha ng skin oil ang gamiton ko. Wow, modern. May budget. Alam kinahanglan mo pag-kwarta ang unab lang nga ulan sa Mayo. Ang unab lang nga ulan sa bulan sa Mayo wala bayad ya. Mo ka lang na. So next action boy, palatandaan ako ng action boy nga mag-auntat ng ulan kung magpakita na ang rainbow. Correct. Diba? Sakto na yan. So mag-auntat ng ulan. Or nag-auntat tingin mga na yung ulan eh. Pag na-rainbow na siya eh. Okay. Kaya para nga makakadto sila sa at the end of the rainbow for the pot of gold.
Yes. Di ba? Oh. So, next action boy. Kung palatayon gabi sa Balanggaw, okay ka lang? Kon? Palatayon ka lang. Hindi ka naguro makalatay? Kung taga ka siya maglatay, malatay ka. Hindi, mas mapasok ko. Pero kung gako chance mo gold, di mo Pila ka colors ang rainbow? 7. Yes. Ay, kalain. Memorize mo, hindi. Of course. Abe. Red. Lang kita red, violet. Kadugay na si mo. Orange. Red, orange, yellow, green, blue, violet. Indigo, violet. Doon dumuan mo ang ang pag para hindi ka mabudlayan. Roy G. Biv. Muna sa Roy G. Biv. Okay lang? And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga kun ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo,
nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaunsang mani. Amo nang ginagamit sang mga estudyante kung kaisa, no? Kisa galing gakawili iya sa pagkaunsang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag experience sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw mani kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ada pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid na magkakaon sang mani kay makabuligid sa inyo sa pag Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato kapagpalagad. This time, balikan ang ato sa nga Patrol 2. Last kag final report na aksyon, Zel Minardo. Sa ratipo niya sini nga mga aksyon, balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Aksyon, sir. Sa Marika Report, please come back. Action Eric, liwat nga na-aresto ang anay priso sa kaso nga Republic Act 9165 sa drug bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa Proof Zone 7, Barangay Handumanan, mga alas 8:30 ng gabi, Hulyo 14, 2022. Ginkilala ang nadakpan nga si Romeo Madera, 33 anyos, kag-residente sang nasambit nga lugar. Sino kay Police Lieutenant Joven Mugato, head sang CDEU, nga si Madero ang napriso sang tuig 2020. Apang nakagwa sang tuig 2021, pinaagi sa plea bargaining. Na-recover sa posesyon ni Madero ang siyam ka sachet nga ginasuspetsuhan shabu nga may kabugaton nga 28 gramos kag nagabalor sa 190,000 kag 400 pesos sa karon yara nahunong sa Bacolod City Police Station 8 ang suspetsado. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa life extension of vitamin B3. Balita Espesyal! Ikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kit Patrol 2 mahingagaw panamyaw ga monitor sa Zone 6 sa Barangay Dumanan si Choi Nonoy Pila. Si Choi Nonoy Pila sa Kasirayan Morsya naga-monitor gid, no? Alin na kay Alexander Pila sang Zone 6 Barangay Handumanan. Sa Corbada Planters, La Carlota City, ga-monitor man si Ana D. Sales. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinibano na Action Night Patrol Program. Webes edisyon, liwat ini magatakop, balik ini buwas Biyernes. Ato sa lima patrol la unit reporters in action nga napalagad karong gabi. Action, BJ Apasible, Roger Gotiv, Action Nelson Pateño, Zel Minardo. Back to back sa ito kapiloto, Action Ninyo Bugina. News Center, Action Dale Salazar. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup, Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert, Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Siyudad sang Bago. Broadcast Engineer Bernie Bilacana sang Batang Suay.
Sa ngalan sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalam, ang inyo alagad, Anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.